mga kapuso, hibaloon nato ng lakat sang panahon upod kay pag-asa Iloilo weather forecaster, Charlie Depra. May ngapon sa tanan, ari pinakauli nga lakat sang panahon karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 25, 2020. Sa karon na northeast monsoon na sa gihapon nag-apekto sa northern Luzon. Tail end sa frontal system naman sa eastern na section ng Visayas, samtang sa rest sa Mindanao easterlies naman. Kag sa karon wala kita monitor nga any weather disturbance sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Diri sa aton sa Western Visayas, padayon kita maka-experience sa ngakon kaysa magalumon tubtob magalumon nga kalangitan. Kung may mga pag-ulan gid man ini mga isolated lang mga pag-ulan, dala ni sa gihapon sang localized thunderstorms. Makasarangan na tubtob mabaskog naman nga hangin maghari na minhan na sidlangan, kag ini magadala sa makasarangan tubtob mabaskog man nga pagbalot sa kadagatan. Ang atad naman sa atong temperatura sa bilog nga Western Visayas nasa 26 tubtob 32 degrees centigrado. Ang adlaw naman na magabutlak alas 5:40 basa aga, kaga magatunod alas 5:24 sa hapon. Kagaman ni pinakaling lakat sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra.